Sa number 6, isang patay apat ang pilaso na lakip na diring hepe sang kapulisan sa ginpatigayan nga raid sa Banwa sang Ilog. Patay 35 anyos nga si Abondio Redoble, samtang apat pang pilaso na lakip ng pulis sa komosyon nga nagluntad sang Sabado sa anti-illegal gambling operation sang PNP sa Barangay Dangkalan sa Ilog. Ang mga pilason among 16 anyos nga manak ni Redoble, utod sini nga si John Mark kag upod nga si Samson Tagapan. Ang hepe sang Ilog PNP nga si Captain Thursley Castillo ang pilason man. Sunod kay Executive Master Sergeant Jomel Villavicencio, Deputy Chief sang Ilog PNP, ang kapulisan sa pagpanguna ni Castillo ang nagresponde lang sa lugar bungod sang pagpanahor sang pila ka mga residente. Pag-abot sang kapulisan, nagpinalagyong kadamaan apang nagpabilin ang mag-utod nga Redoble kag si Tagapan dalang ilang nga patalom. Didto kaginbuno sa mag-utod nga Redoble si Castillo nga nagagom sang pila sa paa, likod kag butkon. Ang pulis ang nagdepensa naman sang kaugalingon kag siyang nagpalupok sang iya nga armas. May igo sang balang mag-utod, lakip na si Tagapan nga may dalaman sang patalom. Naigo man sang balang menor de edad nga manak ni Abundio. Dead on arrival naman sa ospital si Abondio Redoble. Padayon nga ginabulong sa ospital ang apat pa ka mga pilason. Nalakip na ang hepe sang pulis.